Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. La 5-4 aksyon na Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong gahapon na naman. Medyo magalugal humon gahapon sa inyo taran. Yari kita sa Lunes, Oktubre 12, tuwig 2020. Action reports after edition inyo ka-aksyon na Marlon Hedwaya. Nagagom-gom ang tiyempo dangod sa tropical depression nga si Nika. Nga kung pag-asa ang pahambalon. Laban-laban nga magabiya naman kuno sa Philippine Area of Responsibility o kon PAR. Subong adlaw pero mayara man sa nga posibilidad. Ako hindi magabiya kag parehong sige hapon nga baga panglugayawon sa Philippine Area of Responsibility. Ambal sang pag-asa si Nika ang mahimo nga magbaskog pa bilang isa ka tropical storm sa mga Lunes. Kaga magabaskog pa bilang isa naman ka severe tropical storm buwas sa aga. Aman ang banantayan naton. Ang bakulod kay na sang kaagahon ginabuntakan sang baskog nga ulan. May madamo naman nga mga lugar sa bakulod. Ang ginbaha porte. Kasig malang nga mga minutos. Nagakulpa man ang tubig nagasubside man. Kaga nagabilin o galing lamang sang medyo di mayong alagyan, medyo basa, lola potsak, kag nagalutak-lutak. Nakabi lamang ini nga isa ka normal nga hitabo bangod sa pagkasugod na sa ganatawag nga season sang La Nina. O kung naning masabi nga pagkatupa sang ulan. Pero ang ginabantayan bangod suno sa state weather, may isa pa sila kaya na monitor nga low pressure area ko na LPA sa sidlangan naman sa Mindanao para sa 435 kilometro sidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. Nagaluwas rin mga tropical disturbances. Ang pag-asa nagapanilag man sa isa pa ka tropical depression nga ngalan sila si Chanhom para sa 2,295 kilometro sa sidlangan sang Aminhan sidlangan o kon northeast sang extreme northern Luzon. Sa balita, sa aksyon. Medyo lain naman ang panahon, nagaulan, nagaguoman o kung nagainit man. Basta ara lang nga ba sa gihapon nagatutok sa taran-taran nga mga palatuntunan sa Action Radio Bacolod. Lasing ko siya ti Action Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Ano mga balita nga dapat ato sa pagkatutukan? Una kita sabahin sa nga balita lokal. Medyo good news para sa Bacolod. Maayo nga balita para sa Bacolod noon. Kaga maayo pamatiin-an nga update sa COVID-19 cases sa Bacolod. Madamo sa mga barangay sa syudad gin-report nga way na sa aktibo nga kaso sa COVID-19. Kaya Bacolod ni balonta naman nga mayara inisang 61 kada nga barangay laban nga mayara sang residente nga may COVID-19. Nag-istar sa barangay may madamo nga populasyon. Protek kaluyan sang mahal nga makaako kagin pangamatian ang pangamuyo sang taran nga tama na sobra na. Kamay pangamaghagan-hagan na ining kaso. Pero hindi malikawan nga kung kaisa maka-aksyon nga katabo gid sa gihapon nga mas damo ang record sang naga-positibo sang sa naga-recover. Pero sa dalayon kag samtang nagalapit ang pagtapos ang tuig 2020, amat-amat naman nga mamatsagan ang pagtulutahaw. Pagamat-amat taganhagan sang kaso, amo na inibala ang indikasyon sang ginasiling maka-aksyon kung magaganhagan gid man ang kaso samtang nagilapit ang pagtapos ang tuig 2020. Mabatsagan na natin bilang ginatawag nga new normal. Pero ini mag-aksyon sa lipot nga pulong ining gakatabo sa aton.
medyo puno papatsag kag padumdum lang sa atong tanan niya. Nga tanan nato siring hulag dapat hinahinay lang. Medyo katamtaman lang. Kabay pa nga bisan amo ni sitwasyon aton subong magkabatsag kita sa gapon sa espiritu sang Pasko kag espiritu sang bag-ong tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang surveillance testing sa mga manugbaligya sa Central Burgos kag Libertad nga merkado sa Bacolod nagligad nga Sabado mga ginsuab nga kaaksyon naglabot sa lapit-lapit 1,800 public market vendors. Sino bala din rin nagpositibo? Sinong nagnegatibo sa COVID-19? Ilang positive kang ano mangin na sitwasyon nila sini? Si Mayor Bing may pagpasalamat sa mga vendors sa sini kooperasyon. Mga nagsakay sa isyo kag suno sa iya nagpamulitika. Ginayo ipaiway anay politika. Magabulig kag magkooperar para matap na ining COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang Mayor Bing ginakonsiderar ang pag-lift sa nga pagpasira sa tatlo ka merkado sa Bacolod sa adlaw sang Domingo suro kay Vice Mayor Familiaran. Bot sa lingon plano ni Mayor Bing nga sige or buksan na lang kada Domingo ang tatlo ka mga dalag ko nga merkado kundi every Sunday close ina ka gina-disinfect pero ara ginatun-an ni Mayor Bing nga sige bukas bisan na Domingo kay ti damo na gid man mga kaaksyon nga reklamo nga imbes nga tiner nila pahuway nila sila sa nga balay mas maayo kung dara sila tiner sa ila sa nga negosyo sa Libertad Central Akon Burgos Public Market para nga makaganansya. Tulaton tadi kung saan ning mando kumayara gid man si Mayor Bing Leonardia. Sa balita nasyonal makaaksyon, isa lang manuhon ko. Mga kaalyado ni Marinduque Congressman Lord Alan Velasco nag-ilihir na sa iya bilang Speaker of the House. Sa sesyon nga ginaragway naman sang kampo ni Speaker Alan Peter Cayetano na illegal. May 186 ka mga lawmakers nagboto kay Velasco. Tuman kapag-on bagunti nag-require ini sang majority sa nga 299 ka mga House members na ginakinahanglan ang nagpili sang bag-o nga speaker. Ang eleksyon at tabo ni sa may Quezon City, kamang tinabalaan naman sa kalabanan nga sirado subong ang House Plenary nga sesyon matapos suspendihon ang sesyon kag magbalik pa ni sa November 16. Sila malang galalaysay nga inagaway sang poder ho, sabahin sang Kongreso, sabahin sang Kamara. Kaya man ang ginasilin naton bla, hindi man lahog kung makauyat ka bilang House Speaker. Ikaw ang pinakaapat sa pinakataas ka opisyal sa gobyerno sa Pilipinas. Una, Presidente, kadua, Vice President, katatlong Senate President, ikaapat ang House Speaker. Si Velasco nagpanumpa ng kanisa buong hapon. Allah, paksyon. Nagpalahimunong sila guno ka nagtutok bulig sa mga pegados bong. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko si Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ay sa iluhan taman karon dugay-dugay ang sabahin sang kabankalan ha. Ay nagligad nga Sabado makaaksyon way tabalabot si Mayor Pedro Zayco. Tutukan tari ang sunod sang kabankalan kay kaduwa ka beses na sila nga naka-record makaaksyon sang pinakadamo nga COVID positive sa isa lamang kapagwa sa resulta. Iba'y gipalapot itong mensahe si Mayor Pedro Zayco sa mga kabankalanons nga dapat triplihon ang paghalong kag sundon gid tanan-tanan nga mga precautionary measures. Ang last nga record makaaksyon is sa 46 mo nag-positive duga nga kaso dara sa may surad sang kabankalan ho. Ibalaon tanong-dugay ha. Si Mayor Pedro Zayco kung anong sitwasyon, ano pagit ang sunod nga tikang na himoon sa lokal nga panguluhan sang sunod sang kabankalan may kaangtaran sari. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kabankalan makaaksyon ti isa man sang punteriya sang kadumdum kabuto sa mga sakada bla nga nag-aabot diri sa Negros Occidental halin sa probinsya sa Antique. Ti ang kabankalan isa man sa mga surad diri sa Negros Occidental nga may lapad nga kampo sang tubo. Damo da sang tubo nga talapson na, kamanti subang harvest season na.
Tiyang puntariya to sang ginatos ka mga nag-alalabot unang abats sang mga sakada halin sa Antique, di syurad sang kaban-kanan, gin swab sila, gin quarantine ng iban. Una nga pagpagawa sa resulta maka-aksyon, 4 ka mga taga-Antique nga sakada, positibo man sa COVID-19. No? Una sa balita, una sa aksyon. Walakanta rin dugay-dugay, 5:14 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Unahon tanay, hibalo-pulo pasiplata naton ang sitwasyon. Sa nga surat sa Bacolod sa report sa ato sa Riga Patrol with Aksyon Dyan. Aksyon Dyan, mayong hapon, please kabin. May nga production mo, may hapon sa tutanan ng mga ka-aksyon. Ikurikong karan na ligat nga simana, maulano ng panahon. Siniman nga adlaw, unang adlaw kita sa sini nga simana mismo aksyon mar, manay-nay ang panahon sa palibot ng sulat sa Bacolod. Walagit pati maabi nga nagatipon ang galom sa kalangitan, karami sa aton panyempo mga ka-aksyon dali sa palibot ng sulat. Ang paturo karon ari kami sa area naman sang Burgos Lopez Haina, dali sa may Banga Patso mga ka-aksyon. Sa nga po, nakaduglaman dali light to moderate to moderate and traffic situation. Na ang traffic lights, may traffic enforcers nga namtang diri sa mismong yung sa dalan mga kaksyon. Pero ang pila sa mga salakyan gikan norte padulong nga sur nga bahin sa Burgos Lopez Haina karon nga pon medyo balaba na do halos sakop diri action mar ang patsos to adalan, di ba? No, mismo sa may Banga Patio mga kaksyon. May pinakita diri mga pribado nga sakyan, motorsiklo, tricycle, kag iban pa nga nagalambiyong sining nga hapon. Pero importante diri mga ka-aksyon nga tayo yun ang biyahe kaya para at least no, hindi lang magtugag sa tumang kabugata nga dalagan sa trapiko mga ka-aksyon. Ang paton naglabay sa pinaman ka mga mayor na dalan pagit sa palibot sa syudad kaangay nila mga ka-aksyon sa Circumference Road kag dala na Araneta. Ang Circumference Road mga ka-aksyon sumugid diri sa may Burgos Circumference Road nagapabilin sa gihapon bumper to bumper ang traffic situation umali pa kainat tagta alas 13:30 sang hapon tugtog na sa nga kahapon bangod sa kanamuon sa masalakyan nga nagalabay sa modrama mismo nga lugar. Sa tutunan nga mga ka-aksyon kung ikaw na kay balo sa pinakamalulutsan agud malikawanin mo nga ikaw magutok ka o kung naipit sa kabugaton sa dalaga sa trapiko sa mismo naman sa Burgos sa Conference Road ay ikaw makalabay diri sa area sa Dalan Lopez Haina then mga ka-aksyon diretso ka na lang sa may Gonzaga Lopez Haina. Paglabot ra sa ginsang at sa Gonzaga Lopez Haina, wait and see, left turn ka mga ka-aksyon liko ka diri sa may Gonzaga extension then napos ka naman sa area sa Las Palmas subdivision ang pinakatinutuyo mo sinidri shortcut agud hindi ka matamaan sa kabugaton sa dalaga sa trapiko diri ka aksyon sa may sa Burgos Circumference Road di ang mga lulutsan daman sa gyapon sa may Las Palmas subdivision di maka-aksyon cross ka lang galing paglabot mo sa area mismo sa Circumference Road pabalik ka naman norte nga pa sa syudad and pwede ikaw kaliko drabla sa likod sa Bacolod City Government Center tapos maka-aksyon sa may Helvetia Heights subdivision o kung Helvetia subdivision o bisan pa pwede ka mga kalapos sa may Villa Hangila subdivision mga ka-aksyon kung natulo temprano bakag masanag-sanag ang dalanon. Paratis mga ka-aksyon hindi ikaw drabla matamaan kaya hindi madinatara ang iyong mga biyahe kung ka maglabay sa may Burgos Circumference Road. The other way around ka pwede rin mo malabyan halin ka dari biabi mga ka-aksyon sa may BS Aquino Drive. Pwede ka na drabla kalusot sa may Nara BS Aquino Drive, drabla sa may Robinson's Triangle, mga ka-aksyon. Then left turn ikaw, lusot ka sa may CL Monte Libano, agad nga dito ka malabay sa may Bangga 7-Eleven, dahil sa may home site, mga ka-aksyon. Then kung imobi direction, Fortune Town, Bisan pa, Barangay Granada, Santa Fe, Vista Alegre, o kung alangilan, pwede ka kalusot, diretso mo na lang from Bangga 7-Eleven, diretso mga ka-aksyon. Dito na lapos mo sa may subdivision, nga sakop na sa Fortune Town. Then mapabalik kaya no tanang ruta sa masalakyan nga gikan diri sa may proper sa Fortune Town nga pabalik ka ruta pagka Burgos intersect extension dito kay mga ka-aksyon malusot no and then left turn ka naman pa east nga portion sa syudad amo na napakadto na Alangilan, Granada o kana Vista Alegre. Kaya like for example diri sa tong ginakamtangan na sa mga tinion ari na kami sa may Lopez Haina malapit sa may Gonzaga Lopez Haina diri gani mabulubugat ng traffic ano pagirayan kung makalabot ka na dira sa may Circumference Road. So nga po naka-record sa moderate to heavy to heavy nga traffic situation ang area naman sa Bangga Kuri mga ka-aksyon
kaaksyon. Though, ongoing sa Japon, pangaraan ang curing period siyang dalan nga ginakonstruct pa mismo sa may limited extension. Ganito na biso sa mga motorista, hinay-lang sa pagbiyahe karon nga po agud malikawan mga kaaksyon ang aksidente sa dalanon. Labi na sa mga pamanahon, dokramo na din sa mga aksidente nga naguluntad mga kaaksyon. Sa iluan nato ng area Madrid ang dalan Araneta, paglabay sa patrol, diri sa bahay naman siyang Hernais Araneta mga kaaksyon, palusot sa Rosario Araneta. Karon nga po, makabig diri nga moderate heavy to heavy and traffic situation. The same time, diri man sa may Dizares Araneta, matamat pa nga nag-build up ang kabugaton sa dalagan sa trapiko. Pero importante diri tayo yun, ang biyahe mga kaaksyon. So, advisable man kaya po mga maglabay dira sa may Araneta, kaya hindi kita mo sila ka-book at abi ang dalagan sa trapiko mga kaaksyon karon nga hapon. Sa nasiling ko na nagkapabilin, kaya temprano pa dumatamat na dulo makalangitan compared to the likdan nga mabinulan nga sa 5 p.m. o mga amo sa oras ya sa nagpa no aton nga palibot mga kaaksyon. Wala aton nga abiso sa mga motorista, preparado temprano puling kalabanan no nagaginutok na ang pinakamadipasaheng jeepney mga kaaksyon. Pero kung mo sila nga tiyempo na aming higop sa mga init-init nga kape, pero kung kape ito sa kabalaan, isa lang aton ginendorso mga kaaksyon. Mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kang Dr. Alfred's Green Coffee, isa naman ka produkto nga nag-agi sa pagpanalawsaw sa Estados Unidos. 100% natural, 100% organic. Wala isang acid ka wala man sa caffeine. Ganyan man kasigurado ka nga healthy mga kaaksyon. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, nagabulig ni pa-uptake sa aton memorya, nagatinlo man sa aton nga kolon. Ganyan pala ito mga kaaksyon, kung nagawin sa Dr. Alfred's Green Coffee daw para lang nga nakapangap rekta sa patron ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz, oras sa patron sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Dari kita sa ato sa ring gabaritor sa live stream, Philip Laurente, halin diri sa Porok Paganait Barangay Minoyan, Banuasang Morsia, JR Mainit Region, magandang hapon, Akso Marlon, Mary Jane Mendoza, good evening, Rose Guevara, Alex Monteza, Barangay Takuling, Apong Alagos, good PM, Kenneth Valencia, Bia Jonathan, Bing Barilio, good afternoon, Mary Jane Mendoza, Heaven, Alex Montesa sa isa kalibo sobrang vendor sa Libertad nga nagpa-swab test, 20% dira positibo gid na ang mga resulta mo ng hambal ni Alex. Hindi na mahimo nga wala mangin positibo dira sa Marlon sa Libertad Market. Wala pa na madala ang duwa ka major market. Olive Prado Gargaritano mayong hapon. Jasmine Claire. Galing kami diyan totoo may COVID. Elmer Rex Octavio. Tamya ko lang utod ko na barangay Kanabaran family Aginga. Matamoro kag mga paryente ko da family Octavio. Himamaylas sari, keep safe always, God bless. Manjo Arnejo mayong hapon. Jasmine Claire. Tomas Borognola. Good evening. Good afternoon. Evelyn Di Pomoseno. Jen Oasis, belated happy birthday kay Action Jan Diaz Samalia. Zian Gonzales, Zian Cabales. Patamyaw lang sa Marlon, maestro sang RTC Talisay Driving NC2. Taran nga staff sang RTC Talisay ka Group 2 DASB. Class madabang salamat. Eme Esmeralda Dolido from Hong Kong. Salamat gid. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, Una sa aksyon! Sa ilawan ko anay ang surad sang kaban-karan makaksyon kay nagligad gin muno naton nga may ara sang grabe nga pag damo no sa isa lamang ka pagwa sang resulta sang swab test makaksyon may mass testing magin patigayon partikularmente sa bahin sang relocation site sa barangay 9 sunod sang Kabankalan. Ang labing uloy hingin pagwa makaksyon is 46. Ang bag-o nga nagpositibo ti na mo damo na ginakabig ini makaksyon nga maning pinakadamo nga kaso sang COVID-19 sa sulod lamang sa sakadlaw nga pagbagwa sa nga resulta sa sunod sang Kabankalan. Ang total confirmed cases sa Kabankalan City makaksyon 233. May ara sang nag-alalayo o kon recovered cases 104, Botsalingon 169 pa, no? Ang active cases sa syudad sang Kabankalan. Ang good news lamang kay waya sang na-record nga patay dara sa may Kabankalan City, ha? Amo nang good news, no? Sa Biyakalin yaw po naton Mayor Pedro Zaico Jr. Mayor, good afternoon. Mayong hapon, Marlo, no? Kag may nga apon sa tagpalamati sang Action Radio. Salamat kay Mayor sa tiyempo ginahatag diri sa Action Radio Bacolod. Check ko gid Mayor ang sitwasyon dara sa Kabankalan kay tukon amo na ni sa Mayor ang resulta sang mass testing nga ginpatigayon sa area sang relocation site Barangay 9 ining latest nga pagpagwa bala Mayor sang 46 ka mga new positive cases. Oo, kuan kami mas testing kami subong kay ang relocation site na mga isa na ka 177 household na nga relocation, no? Kag sa mass testing namon daw kadua na dagin mass testing, no? Kay sa pag mass testing mga ang nagpositive dira mga 114, 114 gid. Ang ara lang dira nga purok inang may relocation. So 114. Oo, right. 114 medyo madamo-damo Mayor. Do amo ning ginakabig nga pinakadamo nga COVID positive sa isa lang kapapagawa sa resulta Mayor dira sa Kabankalan. Damo ni, that's why nga nag-impose kami sang total lockdown sa sina nga sityo 24 hours dang bantay sang aton kapulisan dira kay tungod nga daw ka-alarming sang numero blas nga nagpositive dira. Kaya ang balay dira nagaupong-upong lang kag ati sigurong ibanda wala man ga kuangit sang health protocol, that's why nga daw ang local transmission daw ara gidira nga sityo dira sa purok relocation. So kaina third kwan naman kami, third naman nga batsang swabbing dira, pero wala madayon kay may jutay nga daw kwan daw may lokomosyon kuno to jutay. No, kay ang sistema tani dito nga
mas testing sila sa third batch. Tote ang CHO may ginupod nga kuan bla, may paupod nga ining sa outside man abi no, hindi niya dira. Oo. Kay para malapit na lang nga dira na laman itingob ang swabbing, pero daw hindi sila. So wala to madayon kag ang atong outsider gindala na lang to sa Balikaw-kaw. Pero buwas i-resume na sila. I-resume ang third batch sinang among nga purok nang sa relocation da. Mhm. So I hope nga hindi lang na jutay lang ang positive dira o kung wala kita isang pisat positive, mas maayo tani. Okay. Bot silingon Mayor ang pagkuha sang swab sa mga residente sang relocation site. Bali ginakantuan gid sila dira sa ila sa nga mismong puloy-an Mayor or may ara sang Dira sa kaganyo. mismo sa purok ko, dira Oho. mismo sa purok. Mhm. Dira mismo ang swabbing da nga wala na sila gina transport to abi sa Balikaw-kaw, Mhm. no? Kag after that nga maswab sila, gina home quarantine na sila, hindi sila kagwa up to nga magwa ang result. So kung pag-positive na niya, so tidalo na siya sa healing facility, it's either sa IB Magaluna or sa diri sa Tabugon nga sa ospital din namon sa City Hospital Mm. or sa Silay, no? So that's why kasang isa ka adlaw gani out of 48, no, sa 48 nga nag-positive dira, 46 gid ang ara dira nga nag-positive, no? Do ka kuan bla do maalarma ka kay ti daw mag-amo na nga sitwasyon nga magmo mag 48, 46 gid ang ila. Sa isa ka adlaw nagwa 25, 26 ka positive, 25 gid ang relocation, no? Sang I think sang kahapon there are 11 nga nagwa. Sa 11 siyam ang relocation, 3 ang sakada na ya. Oho. Sa migratory workers. Pero ginkuha na to sa province atong sakada kay ti amo nang kasugtanan sa SRA nga whatever na may mag-positive di kwaon sila. Aha. Okay. Antes ko kantuan Mayor ang istorya sa sakada kay na istorya ko man kay ina si Zefard Kailian halin na sila sa Mantique. Balikan ko lang sa relocation site sa Barangay 9 bala. A relocation site bali makabig sa nga sitio or purok. Mga pila Mayor ang mga residente dira estimate? So estimate lang sila mag 177 ka household. Ma-estimate ka lang abida 5 na lang bla. Oho. Mag-asawa plus ang bata abida. Imagine mo dako na kayo. Mhm. So mag-average lang 5 ka sa isabi ka bubong. Mag-5 lang. Dako na kayo nga kwadra. Mhm. Kay ang luti na daw mga kwan lang man mo. 180 laps. 180 laps inada nga relocation ina. Oho. So daginot ang tao da kadamo kayo. Mhm. Kay ang mga tanan nga inablang na dislocate o kung mga squatter dira na sila gina butang no sa inang relocation site da. Mhm. So sa third batch nga i-swab Mayor, maubos-ubos na ditanan ang mga residente sang sa ring relocation site. So hopefully Ubos tanan, ining oo. third batch ni basi amo na niya nay ang kuan ang katapusan, Ang katapusan, no. oo. Kuan ni nila unless nga may ara pagid nga may nag laton dira no. Ini ang third batch. Mhm. So was ini schedule kag amo na ini hindi naging manitamaan gid kadamo kay daw almost na kuan na to sila Aha. na pang-amat-amat na. So ina sila kung may masunod gimas na jutay na lang man. Aha. Sige, kantuan ko Mayor ang ining sakada nagligad, nag-abot na ni sila halin sa Antique. Na-interview ko kay na si Zefard Kailian. May nag-positive nga 4. So ang 3 sa 4 dira magaobara sa Kabankalan, porte sugat naman sila
ginala na sila sa Silay Isolation Center. May iban pa man, Mayor, nga ara dira gatiner sa quarantine dira sa ilang quarter nga waay payasang result. Do pag-abot sina din nila, amo nang istorya no sang province kag sang SRA nga iswab ina sila. Province ang mandol sina. Iswab ina sila din mga migratory workers. So dason isulod na sila sa kwartel nila. May quarter na sila da. Pero tingila quarter guro daw barracks na nga type, hindi man na silang individual gid guro nga kwarto bla. Oo, dira type double deck ang katre kag daw barracks sabi nga style. Once ka kon may magpositive, nagkuan kami diri sa local government nga hindi na namon maakomodar mag 300 na diya kabilog. Ang dira. So ang kuan sina nga once pag-positive kwaon gid sila sa province dalon dira sa healing facility. So that's why nga ginkuha gid sila sang province no kag I think base i-swab naman ina ang mga nakontak da ni sinang tatlo nga nagpositive no. Base isa sila ka kulo kwarto ang kwanda. So siguro i-swab gina sa province. Oo. May mga nag-negatibo naman, Mayor? May ara naman for sure, may ara naman nga may nag-negatibo. Kaya actually wala kami sinikapyot sa ila. Okay. Kaya ang gandol sinino, it's a province in SRA. No? For sure may ara nga nag-negatibo, no? Kay so far ang nagwa di amo lang man ang I think dapat bala mo. Kaya may nauna nga isa dason ining may nagsunod. So amo pa lang man nag-positibo. Prote I think base i-reswab gina nila tiway takabalo sang masunod. Ang iban ka nag-negative man siguro. Nag-negative. Kung negative sila, pwede na sila pwede na sila sa kampo. Kay quarantine gid sila for 14 days, 14 no? days, Kag okay. before sila nga mag-obra sila sa Asinda, be. So, maabot na sila, siguro, for sure, ang management sa Asinda mo na may nagapakaon sa ila, kaya hindi pa man sila kaobra for 14 days, no? So, I hope nga hindi lang damo gid ang magpositive nga mo na lang nga para makasige man ang operasyon sang dagko di nga mga Asinda. Ang pasalamatan talang ni Mayor daring 273 confirmed cases, 104 recovered. Ang active cases is 169. Ang pasalamatan talang nga waay kamok sang na record ya Mayor bisan isa nga napatay. Wala kami no, zero ang amon kwan. Actually ang amon nga COVID cases diri kon kwan gid 273, no? Ang active sina is 169. 104 ang recovered. Yes. Sige. Mayor, imo na lang sining nga kwan. Mensahe sa mga kabankalanons, labi na gid sa sining mga naga-start dira sa relocation site nga daw amo gid ang tutok karon naton dira kon COVID-19 na paghambalan. Go ahead, Mayor. So, salamat man Action Marlon ka nakatagaan ako sang kaigayunan kay man gusto man ko magpaybalo sa mga constituents ko diri nga kapinagid no labi na gid diri sa may relocation nga tani mag-cooperar kita mag-obserbar kita sa mga health protocols naton mausar kita sa face mask, face shields, social distancing kag ma-avoid hindi magsiling nga magtipon-tipon mag-inom-inom nga nagatililipo no nga mag-distancing kita no kag kung possible makwan kita ng sa balay na lang kita kung way gid sang kinahanglan gid nga nga importante no para sabi kong emerensya natural ginaalaw man na sang aton da nga checkpoint kapulisan nga makagwa pero kung hindi man importante gid dira na lang kita sa inyong panimalay ang sitwasyon ninyo da subong sa relocation it's very alarming no ara na kamo sa stage sang kwan ining local transmission meaning nagalatunay na kamo so which is nga kadelikado na kayo no dira so ga supply man kita dira ang aton city government sang food stock mga pagkaon para sa affected nga mga pamilya nga wala man kamo ginapabayaan gid sang aton gobyerno lokal dira
So ti magpaimuyong lang kita sa aton mga tagsa ka panimalay kag kay para aton ini malikawan nga mapapanaog naton ini ang kaso dira sa relocation site nato no nga amuna do ka kuan kaayo maka do ka delikado na bala nga nagataas ang kada adlaw kada swab naton ang halos daw 90% dira ara dira sa inyo. So buligan ta ini no kapangayo gid ako sa inyo ang inyong mayor diri no nga ara man kami pagtamod sa inyo kag aton man kooperahan ini tanan-tanan para sa kaiwan ninyo, kaiwan sa inyong pamilya kag kaiwan man sa aton nga gobyerno lokal. Sige. Mayor Zyko, sir, sa liwat, madamo salamat sa tiyempo ginhatag sa Aksyon Radio Bacolod kag halong gikabuda sa may sunod sa Kabagkalan. Good afternoon, Mayor. Salamat, kid. Salamat man, Aksyon Marlon. Mayor Pedro Zyko sang Kabangkalan, ara importante yan ang abiso magka-aksyon ha. Ayo na sang alkalde, partikular sa mga residente sang relocation site daho. 177 ka households magka-aksyon, dira gid pisan damo-damo nga nagpositibo. Kabay pa nga matapos ni third mass testing buwas nga adlaw, way na sa madugang pa nga positive cases. Alas 5:44 mabalik pa kita pagkatapos gid lamang sini. Balikanta nga to sining gabaritor sa live stream. Dari sa babaw kita ho, mag-umpisa ho. Ricky Villaruz, Jose Moncal Torilla, Elizabeth Malakagamala, RTC Talisay, Sir John Robert Ronquillo, hamal ni Alex. Merle Gonzaga, monitor lang kami dari sa may alihis, God bless, stay safe. Jocelyn Liboon Dispoho, Alex Montesa, madamo salamat. Entay Blaza, si Mele Mels, Ricky Villaruz, Leo Kutamiyaw, mga manakwa, nga si Jennifer Ali Haga, happy birthday, salamat. Isa ka adlaw ba sa kaso na record sa sang Kabangkalan. Ya sama sa Alex ta, agin mo na ko kay na. Tongtong Panwala, Yvonne Boyser, salamat. Dan Sherry, salamat gid. Balikan ta naman iban duwa-duway. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask.
Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Balikan ta ato sa nga patrol, detalye sa nga balita na tipo ni Axon Jan Diaz. Axon Jan sa report, please kabin. Nagsungka Akson Mars sa mga otoridad ining mag-amay nga nagpakilala abing nga mga miyembro sa komunista nga grupo dali naman sa may probinsya sa Negros Occidental. So diri kay Army Captain Oliver Usog ang Public Affairs Officer sa 94th Infantry Battalion nga nabase dira sa may barangay Tambo panwas sang Ayungon, probinsya sa Negros Oriental. Personal nga nagsungka sa katapos sang Philippine Army ining mag-amay ang isa ang amay kay iya mismo nga bata nga isa ka 16 anyos nga lalaki Axon Mar. According to kay Usog, nagpakilala ini magkamay nga mga miyembro sa Communist Armed Struggle nga nabase o kunamtang dira sa may barangay Buena Vista sa may syudad sang Himamaylan, diri man sa probinsya sang Negros Occidental. Ang amay ang ginakilala kay alias Joker, 40 anyos, kag ginakilala nga miyembro sang Unit Militia, samtang iya naman nga bata ang ginakilala kay alias Jaking, isa ka medical officer sang Centro de Gravidad o kon SGD Platoon sa Central Negros Front 2. According to kay Usog Axon Mar, ining si Joker ang sungka o kung gisuka ni Upod ang kalibre 38 nga pistola, samtang Upod naman rin ni Jaking sa pagsungka ang iya armasutang isa ka kalibre 30 Springfield Sniper Rifle. Ginungod nga gintago sa nakatapo sa mga soldado ang matod nga ngalan ng mga nagsungka para magsimismo sa ilang seguridad.
sila man nabing safety kag of course sa privacy action Marlon. So diri kay Army Captain Usog nagsungka ini magabay bangod nga may kabudlayan o kun nabudlayan na labi sa tagsat mga sitwasyon dito man sa mga kabukiran nga padayon nga nagapag-away biko nagaparindugan sila man nga prinsipyo. Ako diri kay Usog kubo nga mapastog man nagon ang ginapatgayon nga kampanya sa mga otoridad labi na sa 94th Infantry Battalion dito sa mga kabukiran nga sakop sa 5th Distrito lakipan ang probinsya sa Negros Oriental nga imo nga napilitan ini nga pila ka mga miyembro sa rebelde nga grupo nga magsungka sa mga otoridad. Pagtayag diri ni Usog Agson Mar na may mga series ng encounters kag mga relentless combat operation ang 94th IB sa mga hinterland sa sulad sa Mamaylan, Binalbagan, Tigabangtalan, batok sining ginakabit abing Communist Party of the Philippines sa New People's Army o kon CNT's Action Mar kag amo ni nagapilit gid mismo sa amay nga ingganyon ang iya naman nga bata nga 16 anyos nga magsungka sa mga otoridad. Pagtayag diri ni Usog nga ilagit tingguan nga makakuha sa nga benepisyo like abibulig ining mag-amay nga para sa idalom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ECLIP Action Marlon. Yari si Army Captain Oliver Usog sa interview sa Action Radyo Bacolod. Sa magkamay yung iba niya yung ikapingin na yung tatay niya siya. Dahil sila mo sa mga pero pasalitan niya sa kanina niya. Okay, naman siya niya. So, ano daw po yung pinakarason bakit daw po sila nag-surrender? Ano siya, dahil natakot na yung mga siya, natakot na sila kay dami na tanga siya. Hindi nyo siya sila sa mawali na ikaw na siya, mapanggal na yung kasandalo natin siya. Kaya sila natakot siya na nag-isip na lang na natin umama sila dahil na rin sa inap ng buhay nila sa natin sa loob yung payahin niya kung tawalo kung sa nakusulat papayahan nila yung mga pamilya nila kaya yun na yung pasisita niya na roman na lang sila ibig sabihin po yung ama po yung nag-convince sa kanyang anak ang niya iwan yung manyagan na nag-anawa na niya sa natin ng bata pa siya oo pero po sila sir, active po talaga silang dalawa. Isa yung one yan, active siya. Ako yung tatay, yung siya po siyang anak yung active siya, pinag-appeal sa loob. Okay. Ibig sabihin po, talaga sila, dalawa sila ay miyembro ng komunistang grupo. So ano po kaya yung sir, pananaw po rin nyo dito, bakit po medyo marami-rami po yung surrender sir? Dahil hindi ko lang sama, sabi ko matutay siya natin doon sa internet barangay niya, may mamaylan. Hindi po yung tropa natin siya, nakanat makawal niya siya pag-program. Pero dahil doon niya, parang naikit na rin natin. So, nagod na rin sila, kaya yun, nakikita na rin sumuko siya din. Mayroon siya na, parang siya, marami pang impact. Sumalapat yan si Army Captain Oliver Usog, ang Public Affairs Officer ng 94th Infantry Battalion, nalalabas sa may banwa naman sa Ayungon, probinsya sa Negros Oriental. Balitagikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa batero sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. TTX 500 Juliet Nol. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayong
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na nai, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuo. Action Reports after edition, magabalik na naman boss, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman Action na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.